Una nga quarter, ikaduha nga semana, mga kinahanglanon kag ikasarangko. Hello mga bata! Kamusta kamo? Welcome sa aton nga kindergarten class. Ini si Ma'am Joyce, ang inyong nga manunulo sa subong nga adlaw. Antes kita magsugod sang aton nga leksyon, may mga pagsulundan kita nga dapat himuon. Mga pagsulundan nga dapat himuon. Magpamati isang maayo sa ihambal ni Ma'am. Maglantaw kag likawan anay ang iban nga mga hilikoton. Magsunod sa ginapahimo ni Ma'am. Nakuha bala ninyo mga bata? Very good! Subong, upnan si Ma'am kag aton kantahon ang isa ka action song. Kamusta ka? Kamusta ka? Nalipay ako nga makaupod ka. Kamusta ka? Kamusta ka? Dali na, magtuon kita. Kamusta ka? Kamusta ka? Nalipay ako nga makaupod ka. Kamusta ka? Kamusta ka? Dali na, magtuon kita. Kagahapon, ato natun-an ang mga kinahanglanon para mabuhi. Ano gani ang aton mga kinahanglanon para mabuhi? Ihambal ang inyo sabat pagkatapos sangbip nga ini. Tama, kinahanglanon naton ang pagkaon, balay, kag bayo ukon panapton para mabuhi. Subong, handa na bala kamo sa aton bag-o nga leksyon? Kung handa na, dali na kag matuon kita. Una nga quarter, ikaduha nga semana, mga kinahanglanon kag ikasarangko. Competency, makasunod sa mga hilikoton sa eskwelahan kag sa hulot klasihan. Mga bata, nahibaluan bala ninyo ang mga hilikoton sa eskwelahan kag sa hulot klasihan? Dali na, updin ninyo ako kag hibaluon ta. Mga bata, kilala bala ninyo kung ano ang laragway nga ini? Tama, eskwelahan. Sa eskwelahan, yara dira ang aton hulot klasihan ukon classroom. Dira nagatinir ang mga bata para sa ila pagtuon. May mga hilikoton nga ginahimo sa hulot klasihan. Kaangay sang pagpangamuyo, pagkanta, pagsaot, pag-isip, pagsulat, pag-drawing, kag pag-color. Yara man ang pagpamati sa mga istorya, pagbasa, kag paghampang. Pero, sa subong nga tion sang pandemya, ang aton nga panimalay ang nagasirbi nga eskwelahan kung sa diin kita nagatuon. Ini parang manginhilway kita sa mga katalagman kag mga balatian nga dala sang virus. Subong mga bata, ano ang mga hilikoton nga ginasunod o kung ginaobra naton sa eskwelahan kag hulot klasihan? Abi, aton ihambal. Sa eskwelahan, nahimo namon ang pagpangamuyo, pagkanta, pagsaot, pag-drawing, pag-color, pag-isip, pagsulat, pagbasa, pagpamati sang mga istorya, paghampang, kag iban pa.
Mga bata, may pamangkot si ma'am. Sa mga nasambit nga hilikoton, ano ang imong masarangan nga himuon? Tandaan, anuman ang imo nga sabat, ini insakto, bangod ini nakabase sa imong ikasarang kag imo eksperyensya. Mga bata, subong ihambal ang imong masarangan nga himuon. Makasarang ako mag Good job mga bata! Nalipay gid ako nga nagapakibahin kamo sa aton mga hilikoton. Sa subong nga tion, sabtan ang inyong nga modules. Sa giyas ang inyong nga ginikanan o kung learning facilitator, sabtan kag obrahon ang mga hilikoton. Sundon ang nakaschedule sa inyong nga weekly home learning plan. Hasta sa sunod naton nga pagkililita. Malipayon nga pagtuon mga bata. Bye-bye!